Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kamusta mga pinalinggan natin ng mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tita Wilma. Upod ninyo karon nga adlaw sa Lunes nga edisyon sang This Is My Life. Enero 17 tuig 2022. Di kamusta na? Paamo ka na bala, no? Anyway, sa piyak sang aton sitwasyon kag ginapangatubang sa karon, mambal naman ni Tita Wilma, padayon kita iya. Na? Padayon kita. Opdanay kita, tubtub-dak na stress sa paglingaw sa inyo sa sininga hapon sa This Is My Life. Paagi sa inyo dira mga radyo. Opdanay kita sa 684 kilohertz. Kag magluwas na Tita Wilma, ara man kita opdanay sa online. Pag-agi sa online, via Facebook Live, Aksyon Radio Bacolod 684. So, din ay kita dira magluwas man nga pwede ka mo makashare sa inyo sining mga opinion, inyong mga suggestions sa sulat man nga mabasa naton karon iya nga hapon. Kag inyo man mga greetings sa inyong mga palangga. Pwede gininyo dira padala sa aton chat room, na? Pwede ninyo mapadala sa aton sa ni chat room. Kag magluwas man sina, mabasahan man ninyo ang amon sini mga updated nga mga balita from sign on to sign off. Mga nagakatabo sa palibot naton, especially diri sa Banwas ng Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, bugos nga pungsod, kag bugos nga kalibutan, di ba? Kag magluwas man sinaup, danay man kita gihapon kung gusto ninyo, maluyag ka mo, ara sa YouTube, pwede man, search nyo lang, Aksyon Radio Bacolod. Basta nga nami ang internet connection ninyo. Kag amo naman website, pwede gid ka mo dira makabisita. Na? Pwede gid makabisita sa website sang Aksyon Radio, log in lang ka mo sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa mga radyo, pwede kita kaupdanay or pwede kita makabaton sa inyo sini mga greetings kung may mga cellphone man kamo, na send nyo lang sa itong sini text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Okay na ina, Tita Wilma. Ha? Ang aton man pagpangamusta dira sa aton sini mga senior citizen, paamo ka na to sa aton dira mga senior citizen, kamusta na kamo? Kag kahapon naupod bala ninyo ang inyo sini mga palangga ukon nangasubo naman kamo. Paamo na. But importante bala na sa nahambal na naton, hindi naman mabudlay subong ang makigangot sa iton mga palangga. Hindi bala mga seniors, kay may ara man basta nga may data lang kamo dira or may cellphone kamo, may ara kamo dira computer, pwede gid nga maka-istoryahanay, maka-video chat na maistorya, mabulong lamang ang kahidlaw nga inyo sini mabatyagan sa inyo mga palangga nga tuya sa mga malayo nga mga lugar. Kaga magluwas pagid sina sa nahambal na naton, aton mantag sa ka-horoscope sa siniiyang hapon,
or karon iyaman nga adlaw bantayan ninyo ina na ang aton sinitag sa zodiac sign. Kalingawan lang naton, kalingawan lang na iya, lingaw-lingaw lang na mga spices bila naton nga ma-divert man bisan makadali ang aton sining panghuna-huna kag balatyagon. Kay nga puwerte gid diya ang mga nabatsyagan sa karon tungod sining COVID-19. Especially ining bag-o nga variant, ining Omicron. Omicron ho. Hindi katuod namon makita. Pero apektado na ang tanan. Kay tungod sa imo, ara ay ho, ang amon pungsod Pilipinas. Kung manumdum ka lang, bag-o nga kaso, kung inyo manabatian sa mga balita namon diri sa Action Radio, makitaan man ninyo sa mga website, sa telebisyon, na mga balita nga inyo sinimakitaan kag mabatian, basta legit lang, pila ang sa Pilipinas karon nga adlaw, do gasaka na lang yung gasaka ang update adlaw-adlaw haw, no masobra 37,000, no? 37,153 ang bagong nga kasos ng COVID-19. Sa aton sa Bacolod, sa aton sa probinsya, nagapanglakaak man mga anak. Amo na nga puwerte gid diya ang pangabudlay kag pagtinguha sa karon sang aton mga opisyal sang gobyerno. Na puwerte gid diya ang mga LGU naton. Tanan ginahimo mga restrictions nga ginapatuman halin sa ikaayong lawas pagkadto sa pagbiyahe, di ba? Ang Bacolod pila kita diri 189. 189 bago nga kasos ang dakbanwas ng Bacolod. Kamuda iya sa Isla sang Panay, sa apat ka mga probinsya, sa Guimaras, bado hagan-hagan, do gamay-gamay lang ng kaso nyo iya, paamo ka na. Pero hindi gid kita magkumpiyansa, kag hindi gid kita iya magsalig. Kinahanglan gid naton ang maghalong, Kinahanglan gid naton ang maghalong para nga kita luwas sa katalagman. Kay kung tenawon naton ang record ya sa bugos nga kalibutan, pila na ka milyon, Tita Wilma, ang nabasahan ko to kaina, 320 milyones.95 ang kaso sang COVID-19. Ina base iya sang official record sang World Health Organization. Ti amo na nga kinahanglan, alerto lang ang tagsa-tagsa kag maghalong-halong. Kaya bininyo mga anak, mapaamo ka na, sa National Capital Region, at bilang pulisa nga ipatuman sa Department of Transportation nga no vaccine, no ride policy. Dito opisyal, subong pa lang nila i-implementar ina. Diri sa aton sa Bacolod, sa probinsya sang Negros Occidental, ti bantayan man naton. Pero sa interview kay ina sa programa ni Action RTS ang aga sa Action Hotline, di ba? Nga ang Vallecar Transit naka-implementar na sini. Ti paano na lang kamo nga wala nakapabakuna man? Paano kamo iya makabiyahe na amo lang nang lantaw neton? Pero sa gihapon si Tita Wilma padayon man nga manuktok sa inyo tag sa Cabalatyagon, magpabakuna na. Iban magpa-booster na. Ako sa mga wala pa nakapa-booster ti of the night, kay ti wala pa mo na. Gani relax lang kita kag magpaninguha man nga makapa-booster para nga maayo ang aton pamatyagan. Always kag safe kita. Kay ti hindi man nga 100% kita iya nga hindi matapikan sinang COVID-19. Importante is my protection ang aton sinilawas. In kaso por kaso na wood na hindi ginaton pagpangayoon nga matapikan kamo sina nga malatnan kamo sina galing kay ti ang ang Omicron nga variant nga inisang COVID-19 madasig lang ang paglabta although nga ginahambal ba lang nga ini-sharing naman lang ni kay ti araga gabukas pa lang si Tita Wilma sa This Is My Life, no? Sharing lang ning aton. Although nga nagahambal ang World Health Organization ang aton sini
departamento sa ikaayong lawas nga mild, no? Mild pero madasig ang paglapta. Then medyo hindi lang niya nami sa may mga comorbidities in case ginman. So that's why sa may mga ginabatsyag sa ila, may mga ginaantos nga balatian, extra careful gid para sa inyo, di ba? Sa nahambal na naton kung kita nagagamit sang surgical face mask, kung pwede pag makaya mo man lang maginhawa nga dubli ang imo surgical face mask kung magwa ka, ikaw himua kay ti airborne na niya mo gaupod sa hangin ang virus. Kaglikaw ka lang anay sa mga lugar nga madamo sang tawo, ha? Kung pwede pa lang. Nalantaw ko bala kaina ang video ni, okay malang na i-share ko, no? Ang video ni Dr. Willie Ong, kay nag-positive siya mo. Siling niya, as long nga makaya ko nga mag-live, makaya ko. Kay siya mismo among nag-isolate na lang sang iya kaugalingon sa ila puluyan na. Tinagatipan sa iyang asawa nga doktora na ang siling niya sa among nang hambal na mild ang Omicron. Pero hindi siya nami batyagon. Siya mismo naghambala, hindi nami batyagon. Kay nga, wavy ang epekto. Kasi niya gulpi lang maabot iya ang kasakit nga hindi mo maintindihan bala na. Ang kasakit kaga magsakit ang ulo ya kuno, magsakit ang iya lawas, amo na sa linya ang himuon yung gidya subong, preparahan nyo na nga may bulong kamodera. Misan siya mismo nag-mention sang paracetamol nga subong daw halos iya among ginapangita sang tanan, no? Ang na kati kabudlay ginman may ara makabakal pila lang kabilog. Pangamuyuon lang naton nga may enough lang. That's why nga kinahanglan proteksyonan ginato naton kaugalingon no? Pabakuron, pabaskugon ginato ang aton lawas, especially ang aton immune system. Kay once nga mabaskog ang aton immune system, may resistensya kag may inugbato gid kita. Hindi ta magpadaog sa virus nga ina. And above all, ang pagpangamuyo gid nga hindi kita pagpabayan sang kahitaasan sa sining away nga aton ginapangatubang sa karon. Ara gani ang FDA ang Food and Drugs Administration nagpaandam sa tanan sa tanan nga healthcare professionals kag sa mismo sa aton nga publiko nga oy hindi ka mo magbaligya, oy hindi ka mo magbakal sang molnupiravir na tungod sa pagsaka sang demand sina, nasakang demand sina mo sa diin ginahingalitan naman sang mga online seller kag butika ang mataas nga presyo sang iya nga bulong batok sa COVID-19 inang molnupiravir nga ina. So sa ginpagwa naman nga pahayag sang FDA ang ininggulpyada nga demand sang molnupiravir inabangod sa pagsaka sang COVID-19 nga sa diin kadamo sang nagakuha sang molnupiravir sa mataas iya nga presyo nga wala mabasi no sa required authorization sang Food and Drug Administration. Gani hinay-hinay lang kamodera. Budlay na kay kung madakpan man kamo sang aton otoridad, pinalidad. Kag may posibilidad nga kamo ang mabilanggo pa na. Ari ang masubo-subo, masayluhan tawi kay daw kun ako lang, daw magalingin, daw pa lang hugot ang mga kaugatan sa liog ko. sa liog ko, kag sa butkon ko, magpaghagay lang panumdum sinang ginaatubang nato ning pandemic nga ini na abi divert sa makadali ang isa pagin nga makapalingin sang ulo sang atong sini nga mga motorista na kabaluman kita nga may mga ginahimo man sila nga mga protest action kay ti kadamo man isang ila experience nga kabudlayan kay ti dapat pangabudlayan man nila kay nga diri sila man amo ni ila pala nga buhian diri man sila nagakuha sang ila pang adlaw-adlaw nga tanan para sa ila sini pamilya di ba la mga drivers operators ara pa na nga ang mga kompanya sang langis amo nang gusto ko gid iya nga i-mentionar sa inyo pero last weekend sang weekend lang ni ginmensyon naton nga mapasaka sila big time na iya mo big time petroleum price hike gintalan na
buwas kaglaw Martes. At implementar nila another na naman nga big time hike sa presyo iya sang mga petroleum products. Ikatatlo nga sunod-sunod nga simana sang ila pagpasaka, hamakin nyo yan. Bisa nagkalain-lain nga mga advisory nga ginpagawa sang Pilipinas Shell Petroleum Corporation, ang Sea Oil, di ba tawe? Ang Sea Oil Philippines Incorporated, nagpabutyag sila, pasaka sila presyo kada litro. Ara, ang presyo, tandain ninyo. Sa gasolina, pila ang ipasaka sa Pilipinas Shell, kag Sea Oil Philippines, sa gasolina 90 centimos. Sa diesel 80 centimos. Ang kerosene, amo na sakit-sakit sa kerosene, 2.30 gid yung isaka sa kada litro, hamakin nyo yan. Ang clean fuel kag petrogas naman mag-implementar sang pareho man nga mga pagbago sa presyo, kalakip man sa kerosene, nga kung sa bagay wala man sila carry it away, no? Ina nga mga advisory maga-epekto buwas LSA sang aga na Martes, Enero 18 tuig 2022. Ay ho. Sakit naman ulo, lingin naman ulo sang aton sini nga mga drivers, di ba? Okay, amo lang ng impormasyon nga ma-share ko, pero kung nga ginahatag naton kay nga nagkakaapektuhan kita sa adlaw-adlaw naton nga pagsinalayo. Kay nga at gapleti ka, di ba? Gabiyahi ka. Kung may salakyan ka, gatughong ka man. At sa mga may salakyan kag mainog bakal da okay lang. Pero wala, tigay hinay man di ba la? At sa inyo naman, sa ato naman nga naga-commute, siyempre hinay-hinay man kita, baw Ginoo ko. Tama, gitya kabudlay sang pagsinalayo. Kag makitaan ta pa naman sa pagsinalayo naton sa aton man mga ginakaon. Di ba? Sa ato naman mga ginakaon sa ginabakal naton iya sa merkado. Ang utan, ang isda. Sa mga way nagapanindahan, o ikakadto sa merkado, islik batsyag. Pero sa nagakadto sa merkado, kag magbakal ikaw sa mga ricados nga ginatawag na hilin sa ahos hasta sa luyas sa tanan nga kinanglanon sa pagluto sa atong sini mga pagkaon, ang utanon o hindi ba lang kabudlay, no? Kabudlay, tama, kamahal. Lang taon mo lang sibuyas Bombay, bala, ihemplo lang ng sibuyas Bombay. Ang sibuyas Bombay, mga anak, ang pula, pila. Tapos sang holiday season, kalabot, tag 260, 250, 260 per kilo ang pula nga sibuyas Bombay. Subong nagnubo-nubo, pro, di ba tawe? Nagnubo-nubo siya, pila na lang, 2.30 na lang, 2.30 sa gihapon. Nado mo na bala, sibuyas dahon ganing onions lang ginabala, nga sibuyas dahon nga green, laba mo na. Bakal kapulo pisos sa isa lang kapuno nga pinakagamay pa. Bakal kapulo pisos, 20 pesos, ay anak, ti maano ka na. Amo na singin ko nga kung pwede palang manisok-tisok kita sina. Para nga makapanaha, kag magadamo, magalambo, mabuhin-buhinan nang imuugtas kag paggasto sa pagpamakal sa mga kinanglanon. Kaya ang utan, puertigid kamahal. Pero kung may balunggay kada okay na kang balunggay, bisan balunggay lang okay na mo, di ba? Willy ka naman natawa isang mga panay sayon, pero anyway, okay lang na. Let's 2:06 na Action Radio Philippine Standard Time. Sa ato na dira mga kauturan, sa inyo man mga pagkinanglan sa mga press kakag matawom nga bulag sa gihapon,
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para langin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion Okay, hi and hello, anay dira sa aton mga naka-live chat. Sir Melili Oligo, mayong hapon. Salamat, Gid. Live sila sa Bunny Cafe, dira sa Tangob. Thank you, Gid, and good afternoon. Atia Kim Eriman, hello, Tita We, good afternoon. Salamat man, Inday Atia. Ma'am Jinky Delagdon, good afternoon, ma'am. Mayong hapon, Tita Wilma. And kay Mr. Beboy Villasor. Kay Ma'am Vanessa Mayo and Doc Mayo, Noel Omar, Lily King, Alma Olegon, kay Sir Alex Montesa, Melili Oligo, and all my family sa Barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid, from Arizona, USA. Ma'am, salamat man sa pagpadala sang damo-damo nga stars sa Action Radio Bacolod. Hi, Tito, we're listening you from Singkang. God bless us all. Yes, Julie Militado Patrimonio. Oh, God bless us all. Tamyaw, Palihog, Kid. Ba may kid, Sir Mileli? Kay Ma'am Vanessa Stark, kag Doc Mayo, Chinky Delagdon, Noel Amar, kag Alex Montesa. Yes, okay. Ato na, sir. Thank you, kid. Halina kay Sir Mileli. Joanne Javier, hi, Tito We. Patamyaw lang, Family Javier sa Don Jaime. Salamat, kid. Jean Ignacio, good afternoon. Maayong hapon, Tita Welms. Tamyaw ko lang da ang Andoy's Chicken House. Wow, ha. Andoy's Chicken House ang Valladolid. Kapamati, gid sila permi. Headed by Queen, ang ilagid Reyna. Queen Elsa Hermosa. Good afternoon lang da. Thank you, gid ma'am. May nga po, Tita Wilma, tamyaw ko nga kung tatay Nestor, Choi Marsing, kag nanay Nini nga ara, gida gaatipan sa amon, tiyo. Mayong hapon lang sa tanan nga nagapamati sa sitio Anangke, sa Murcia. Halin ina kay Kaz Mira Almira. Hello, halong man ikaw dira. Good PM Action Wilma, yes, in the Wilma Inocencio Cabarles, dira sa may Isabela, mayong hapon dira sa imo. Mayong hapon, Tita Wilma, patamyaw lang sa Family Pacheco, kag sa nagapamati sa imo programa, Tita We. Thank you, Gid. Salamat man, John Neri Pacheco. Ay man si Ma'am Christine Minias Villalobos. Mayong hapon, Tito We. Monitor lang kami di sa may Barangay Pandanon, DSB. Mayong hapon man sa tanan nga members sang Energy Fans Club. Wow, salamat, Gid, Ma'am. Wow, Tito We. Ma'am Virgie Alpinda. Thank you, Gid, ha. Thanks for the compliment. And good PM, Tito We. Present kami dirigi hapon sa may Celine Homes. Bash out ko. Yeah. Pa-shout out. Kinagtabid. Sorry, Ma'am Virgie, ha. Pa-shout out ko mga anak ko sa may Calatrava. Si Roslyn Bison and his family, Tita We. Stay safe and healthy always.
And God bless you and your family, Tita Wilma. Likewise, Ma'am, sa imo man pamilya. Hello, Tito hello, Tita Wilma. Maayong hapon. Inday Naisel Morales Fabol. Good afternoon, man. Salamat. Tita Wilma, maayong hapon. Ginagwit ko gid si Kumari Vanessa Mayo kag Kumari Jinky Dilagdon. Salamat, Tita Wilma. Joshua Bia. Good afternoon lang, Tuto Jonathan. Ha? Mayo nga po, Tito, we're watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Salamat, gid. From Antonio Beronio. Ton, good afternoon. Thank you. Extra careful man kamo dira sa inyo lugar. Hi, Tita. Mayong hapon. Sige, gid kami pamati sa imo kada adlaw diri sa Tabuan, Bayawan, Negros Oriental. Geraldine Reposo Vicente, good afternoon. Salamat, gid. Oh, still monitoring ko na si Sir Mileli. Oh, I know. Mayo nga po, Tita Wilma. Di na to siya nadula. Mayo nga po, Tita Wilma, watching from San Jose, Binalbagan, Negros Occidental, Tita. God bless. Inde Riza Mamilia Pilyado. Salamat, gid. Still monitoring ko no. Yes, Sir Mileli. Sir Martin Aliling, good afternoon po. Good afternoon, Ma'am Wilma. Stay safe always. God bless you and more power to ARB. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon man, Ma'am. Kay ikaw man, ha? Halunggid as always. Salamat gid sa imo, Ma'am. Raman si Sir Rufino Eragabino from Handumanan. Mayong hapon, Tita We. Hello, watching from Barangay Lopez na Murcia. Mary Grace Elite. No? Mayong hapon lang dira sa imo. Kag madamo gid nga salamat. Okay? Yes, ara sila nag-upload sa itong live kay Kazmira Almira. Salamat, kid. Okay, relax lang, anay. Enough lang na anay itong greetings karon naman. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pag-iidsang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon. Kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila kumampos nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dora Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayon man si Tita Wilma. Kadasing man sang aton sini oras, but anyway, sa sini nga bahin, mabasa kita sang aton sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ang aton sulat sa sining hapon halin sa isa naman kaasawa. O, na. Asawa, problema sa iya bana tungod sa sobra nga pagpangimon. Si Luz ang aton letter sender, kag ang sulat ni Luz nagasiling. Dear Tita Wilma, maayong hapon sa imo. Kag sa mga nagapamati sa Action Radio Bacolod, labi na sa This Is My Life, kag sa mga nagaupod online sa Facebook. Tita Wilma, ako isa man sa nagapamati kada hapon sa programa, kagusto ko man i-share ang akon ginaantos sa karon kag problema ko natungod ini sa akon bana.
Ang hambal sang iban, ang pagpamana, swerte-swerte lang. No? Kumpurmi man tana. Kung swerte ka, makasalapo ka sang huwaran nga asawa o kunbana, kag madinumdumon. Kung di malas ka naman, makatupa ka nga, o kung makatupa ka, nga mangin palasanon mo siya, tubtub ikaw buhi. Ako gali si Luz, tita, hindi ko tuod nga ngalan. 30 na ang akon edad. Diri lang ko estar sa isa ka barangay sa Bacolod City. May bana, kag subong pa lang ako, nagbusong. Makaligad ang 3 ka tuig namon, nga pag-updanay sang akon, imunan nga bana. Tita Wilma, sobra-sobra kag wala sa rason kung magpangimon ang bana ko. Mag-abot siya diri sa balay, kag makita niya nga nakailis ako, kag nakapagwapa kag mahumot, mahambal na siya nga siguro. May tabo ako nga lalaki. Kag kun kisa abi mo, makatilaw pa ko na tampa, kag mga masakit nga tinaga halin sa iya. Pero, permi ko gid siya ginapray, nga kabay, magbago siya. Tita Wilma, ginasumpa ko gidya, nga wala ako sang may tabo nga lalaki, kag wala man nagasulod sa pensar ko, nga himuon ko ina sa iya. May hadlok ko sa Diyos, kag hindi ko paghimuon ina nga bagay. Isa ka bes may nag-abot sa amon at tubangan nga nagareading sang kontador sa tubig. Nagpangabay siya kung pwede, maka-CR. Kay daw mangihi na gid siya kuno. Ganigin pasugtan ko siya sa paggamit sang amon, banyo, malapit sa amon, kusina. Sang nagapagwa na siya sa amon balay, amo man ang pag-abot sang bana ko. Pagsulod niya sa balay, nakita ko gid Tita Wilma ang pagpisik sang iya mata. Ginpamangkot ako kung sino ang lalaki nga nagwa sa amon balay. Hindi gid siya magpati sa akon paathag. Ginpatupan gid niya ako. Kastigo gid ang natilawan ko, Tita Wilma. Puwerte ang hilibiun ko. Timing pa man nga nagabusong na ako. Sina nga tion. Sang mabalaan man niya nga nagabusong na ako, imbis nga malipay siya, tita, hindi niya pagkilalahon ang bata namon nga ari sa akon tiyan, kay hindi kuno niya bata. Bata kuno nakon sa lalaki nga iya nakita nga nagapagwa sa amon balay. Wala ko gani kakilala sa ngalan sa to nga tawo nga nagpangabay lang. Tapos amo pa na ang iya ibalik sa akon. Hindi ko nagid maantos ang iya batasan, Tito We. Amo na nga siling ko, masulat ko kay mangayo ko, advice halin sa imo, kung ano ang akon himuon sa bana ko, nga si Tony. Baw Tony pangalan. Luz. Okay. Luz, sa imo maayong hapon dira kang madamo gid nga salamat na. Salamat sa pagpadala mo diri sang imo sini parte sang hitabo sang imo kabuhi kag problema mo sa karon ang amo iyang sitwasyon. Na? Ay hoo. Amo na mahambal ko bala permi. Kanami lang batyagon kun may makitaan ikaw o may babatsyagan ikaw nga pagpangimon sa imo partner sa kabuhi. Diba? Ay palangga yaman ko gali. I love yaman ko gali. Kay gapangimon siya. Kay tituod ang pagpangimon palatandaan ina nga palangga kasang
asawa or bana mo, nobya or nobyo mo, di ba la? Pero ang sobra nga pagpangimon, hindi na iya husto. Dinalok na ginaiya. Kag wala na pagsalig sa tao nga imo ginapakamahal. Di bisan ako siguro hambalon bala, inday luz, hindi naman ako sinakomporme. Na? Daw sobra naman na iya. Di na malupok na to karon iya ang barukan sa tao. Bisan kita, di bala, makalakat kita kag maalangan kita, makabiyahe kun diin kag maalangan, nagapangabay kita nga pwede makagamit sang inyo CR. Kay ido hindi naging mapungkan. Ha! Galing wala ka lang swerte, no? Wala ka lang swerte. Pero ang makatugday naton since gapangayo ikaw sang opinion ni Tita Wilma, ang akon lang na iya opinion para sa imo. Kung pagkamaayuhon mo okay, kung hindi, salamat man gihapon. At least bisan paano napatpat naton ang imo sitwasyon kag makahatag kita sang aton man suggestion sa imo. Kung makasarang ikaw sa pagpa-DNA sang bata, pagwa sang bata ipa-DNA, panawong sa iya, no? Para bala mapakita mo, mapanawong mo sa inang imunan sobra nga bana mo, nga ang ara iya sa sulod sang tiyan mo, unod kag dugo niya, kag dugo kag unod mo man. Ay ho, nga mga anak. Bisan sino man sa ato nagabatsyag sang pagpangimon mo, di bala? Pero kung sobra-sobra naman nga pangimon, kung kaisa okay lang na kung imon lang, pero kung may upod iya nga mabugat nga kamot or mamagan nga kamot nga nagatupa iya sa partner mo, do hindi na naya husto. Nagkita ay lang kamo dalaga kag soltero na, tanay sang paghigugma sa imo, pagkatapos ginbaton mo, why si iya matarong magpadapat sang iya mga kamot sa imo. Kung pwede pa lang, kung may pamilya ka man lang, kung magsiling, ang iban makasiling kung mag-amo na, ay bulagi, amo na klase sang bana, yes. Kung pwede pa lang ang bulagan mo. Pero galing sa mga babae nga gusto hindi maguba ang pamilya, nagaantos. Nagaantos, pero girl, hindi ka magpakamartir. Hindi ka magpakamartir. Last recourse, ginman, kung wala ka na sang mahimo, makigbulag ka sa iya mo. Pero, dapat mo anay ikonsiderar sa iya. Ikontagaan mo sa konsiderasyon, istoryahon mo siya, tinguhaon mo nga masugilanon siya sa maayo, kung mainganyo mo siya, nga magbago siya. Away lang kung maaway. Pangimon lang kung pangimon. Pangakig lang kung magpangakig. Hindi ka lang magpadapat sang imo mga kamot sa ako. Masiga naman ang mataya, pro, no? Luz, masiga naman ang mataya kag mapatupan ka naman mo, di ba? Pero amo na siling naton ang tanan. Kung madala pa man lang naton, hindi paagi sa pakusog. Kung madala man lang naton sa mahinay nga pamaagi, nga aabi hindi. Pero antes ka magsugilanon sa iya, dapat may pagpangamuyo. Again. Pangamuyo, pangayo sang iya guidance. Nga tagaan ka bala niya wisdom, tagaan ka niya gabay, kung ano magakawas sa imo mga bibig, sa pagpautwa sa iya nga matandog mo iyang balatyagon, kag mapabago siya sa mahal nga Dios, do ka nami lang tani mo, no? Pero kung maplastar mo sa iya ang tanan, sa maayo, kag malulot nga pamaagi, kag dawala, gidya chance nga magbago siya, magkasiling ka bilang mga tao nga mo na may mga mental disorder, no? Mga amo sina, nga nagakinanglan na iya bulig halin sa mga professional naton, mga expert naton, let's say doktor, psychologist, or psychiatrist, di ba? Mga something amo na. Pero, kung amo na siling naton, basi pangimon lang gidya as in, hindi nga siling may problema siya. Kay kung may ara, dira mo makonsiderar, kung may problema, ginman siya, may ara saya mental disorder.
amo na siguro makasuggest sa imo nga pwede mo na reconsider ang una nato nga sitwasyon nga makigbulag sa iya pagi sa annulment sa inyo sinikasal kon kasado ka mo legal, di ba? Amo man lang na since mag-antos ka, Castigo Montreal kaya permi ay diin da justisya banwaman na hindi kaya magpakamartir, di ba la? Inday luz? Kaya sobra-sobra nga pagsakit sang bana sa asawa or sang asawa sa bana sa iya asawa or bana man mabakod na nga ground nga ipaanol ang inyo iya kasal nahambal ko na nga in kay may mga asawa man may mga battered husband man ay abi nyo battered wife lang may mga battered husband man ay di ba la kaya kinaglan maging fair lang ta pero sa totoo lang gid ang tanan madalas sa maayo nga pamaagi kun magpangamuyo kita. Tandaan mo nagabusong ikaw, kinahanglan man sang anak mo ang amay, basi pa man lang kung magbag-o pa siya. Ha? Okay, nalang matugda ni Tita Wilma sa imo Inday Luz, kag sa iban man naton dira nga mga kauturan, kamuman kung may mga istorya kamo sa kabuhi, problema, ngayon yung ginaangkon pwede man ninyo madangop diri sa This Is My Life, pwede ninyo ma-share, kay iban naton nga mga palangga, nga mga tagpalamati, maka-relate man, magkuhaan man nila leksyon, or magamit man nila nga inspirasyon, ang mga hitabo sa inyo kabuhi. Gani, pwede ninyo ina masulat kag mapadala diri sa This Is My Life, DYEZ, Action Radio, Penthouse, Willrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. If not, paagi man sa social media via Facebook na ngitaan nyo lang ng Facebook account ni Tita Wilma, Wilma Antupina Sugaton, or sa iton siniman Facebook page, no? Sang action, asang hindi sa Action Radio, kung sa Facebook page sang This Is My Life, ang atong dira account is Action Wilma Sugaton. Kung isend ninyo mga istorya ninyo sa kabuhi, pwede man ninyo iyang magamitan sa inyo alias, no? Alias, hinago lang ko sa ngalan amuni. Ang lugar pwede nyo man mahinago, di ba? Na, kasi Tita Wilma lang na makabasa kaysa messenger ko ina mabaton, ha? Okay, so, relax lang, magabalik pa si Tita Wilma para naman sa aton horoscope pagkatapos ng mga ini. Abaw. In the Robilin Ponce, mayong hapon, Tita We. Ginatamyaw ko dang akon mga bata kag ang tanan nga pamati sa purok na tawog, insakto na, purok na tawog, barangay Kumaliskis. Halin ina kay the Robilin Ponce. An, good afternoon. Kag araman si Inday Homa Lumina, mayong hapon, Ms. We. Salamat man. Franklin Telohio, good PM, Tawe. Monitor lang ko sa imo, kag panyapunta, salamat gid, na keep safe, yes, ikaw mandera, na? Ikaw mandera, Sir Franklin Telohio. Mary Grace Alit, hello, Tita Wema, yung hapon watching from Barangay Lopezina, Murcia. Yes, Dana Ina, maliso, kundi sa piya, kailan tawon ko, na? Ara, man si Inday Ruby de la Luna, na Inday Ruby de la Luna, maayong hapon, si KJ, hi, Tita We, mayong hapon ka pamatigi kami di subong sa imo, lihog lang ko, gwit sa akon ba, nga si RJ, kay gapamati man sa imo silinga siguro, guwapa na siya kay nami yatingog, hihihi, namian sa sang tingog mo, Tita We, purya buyag, ari lang kami sa Barangay Santol, hindi guwapa tungod nga, dapa ang ilong ni Tita We, nan, makaginhawa lang, okay na. Ayo, Inday Stella, wow, good afternoon, Lai, salamat gid, na, Inday Ruby, ari lang kami ga-monitor sa imo program kada hapon, thank you, kid. Luvic ni Kagrubi de la Luna sa Barangay 30. Sa mga taga-Barangay 30 dira, good afternoon, na? Kag, Inday an salamat man. Fernando Bongbong Narciso, kamusta kamustang imo unika iha, naka-online man siya subong nga hapon, na? Salamat gid. Hinidino Cadiz, good afternoon, Welms. Good afternoon man, Sir Jean, na? Thank you gid. Sa pag-upod kay Tito Wilma karon iya nga hapon. Kag, yes, ari diriho.
Sakay Inday Rona Rihida Trava baw ara kada gali ha. Titawi mayong hapon monitor lang ko di upod imo bata temprano pa siya katapos. Tuto ayon Jay sa akon ni Hado. Good afternoon Inday Rona Rihida Trava kag kay Tatay Man ha. Kay Tatay Teddy Rihida mayong hapon lang dira. Salamat gid sa inyo. Kay Jane Nueva Blichesa na basa ko na ang imo sininga mensahe. And of course, kay Sir Rufino Eragabino, ara man siya. Sir Alex Montesa, aga upod man siya karon nga hapon. Ba na screenshot sige ang program naton. Sir Alex Montesa, thank you and good afternoon. Na mayong hapon lang kuno sa imo. Ari lang ko din nagaupod sa imo. Share done palihog man ko tamyaw sa ilan ni Ma'am Vanessa Mayo, Doc Matt Mayo sa Rochester, Minnesota. Ma'am Jinky Delagdon sa Phoenix, Arizona. Noel Amar kag Sir Meleli Uligo. Madamo gini salamat liwat Tita We. Na? Wow. Send with love effect. Thank you, good sir. Na? Salamat gid kag mayong hapon lang dira. Kag ada man si Inday Jane. Inday Jane Candido Hildori. Good PM tawe monitor me and my mother. Ba si nanay niya Pert. Nanay Perta. Mayong hapon lang dira na Baba, tinanong inyo pa niya, gasang nagligad ang share sa ilagin sudan nga ano tong baboy to. Wala ko na bang sa uniyo. But anyway, hindi ko na kung kaisa ba lang magtatapan. Pero okay lang na siya. Na? Salamat nga. Geraldine Riposo Vicente, good afternoon. Inday Geraldine, mayong hapon lang ko. No, kamusta ga pamati kami sa imo diri sa Tabuan. Bayawan City. Yes, nabasa ko ginman Inday. Kaina nabasa ko to. No, gani. Don't worry, be happy. Kinanglan lang kita mangin positive sa tanan. Kay Inday Rodeline Mondido Kasana, kay baby Elianica, kay Jeneline Gomez. Sir Doms Ortiz, yes, kamusta lang dira sa imo kag mayong hapon, Jez Juarez, salamat man kay Liza Talundata. Mayong hapon. Mayong hapon man Mary Ann Chongko ampon mayong hapon man. So enough na lang na anay ha. Pag may time karon balik naman si Tita Wilma. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslarong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. 8 na, Bauriza Trilla Mamilya Piliado, pa-shoutout sang tiya ako sa Cadiz. Tamyaw sa iya Tita Wilma Juna Espanyola, Trasya, na tita, kadugay na gid siya, wala kapuli sa amo. Salamat gid kabay nga magkalabot sa iya Tita Wilma. Kung pamati siya, magkalabot gid na sa iya in Riza. Edelaos, good afternoon. Aralan sila ni Nanay Isabel. Happy Monday lang kuno. And Sir Michael Signo Lamayin, monitor lang din sa barangay. Stay safe always. God bless. Relax. Horoscope na kita. Pari naman sa itong horoscope, para yakaron nga adlaw Lunes na Lunes, Enero 17, tuig 2022. Unahon na ito ng zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn, Disyembre 22, tubtob Enero 19. Capricorn, kung anong nabatsyagan mo, kung anong panagupnog mo sa itabo, sunda ina. May mag-aabot nga malipayon nga eksperyensya para sa imo. Kag isa pagyan, ang tao nga maghahatag sa imo sang kalipay, maghahatag sa imo sang kaayo, dapat balik dun mo gyud. Pasalamatan mo or ninyo Capricorn. May isa pagid ka kahigayunan nga para sa inyo sa bahin sang inyo love life. Mas wanti nga mga numero Capricorn 26, 37, 47 kag Jessie 7. Vanilla brown is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Solusyon sa problema mo, Aquarius, nakadepende sa imo. Ara mismo sa imo mga kamot. Gani hindi ka magsalig sa iban. Himua ang maayo kag husto. Maswati mo nga mga numero 12, 39, 26 kag 10. Pumpkin yellow is your lucky color. Pisces. Ang mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Yes, Pisces, Pebrero, kinahanglan are. Mag-focus ka sa imo quality energies. Tagaan mo ganyan focus, kinanglan. Kay ina makabulig sa imo attract sang oportunidad nga kinanglanon mo gid para sa imo ginaplano nga venture. Ano ina, Pisces? Maswati mo nga mga numero 16, 35, 53 kag 26. Cherry red is your lucky color. Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtub Abril 19. Wow, maging present ikaw sa tanan nga mga good works mo, Aries. Dapat gid man, dapat ara gid yang imo presensya. Pero kung kinahanglan mo nga magpahuway, Aries, kung ginapangayo sang lawas mo, dapat pasugtan mo. Himuon mo gid. Importante ang ikaayong lawas, Aries. Remember, maswati mo nga mga numero 41, 27, 16, 36. Satin white is your lucky color. Yes, Taurus, ang mga Taurus, Abril 20, tubto Mayo 20. Ay magabago ang imo prioridad nga aman tungod sa mga wala mo ginapaabot iya nga mga hitabo, Taurus. Kinanglan mo lang magpakabakod ka.
magpakabakod gid ikaw kay malampuwasan mo inatanan. 36, 45, 26 kag 15 ang inyong mga maswerte nga numero. Taurus Vanilla Brown is your lucky color. Yes, Gemini. Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Kinanglan Gemini, suno sa imong horoscope, mangin aware ikaw sa mga bogos kag mga fake. Gani, kung mahimo mo ina, makalikaw ikaw sa ilang mga perwisyo nga mahatag sa imo. Mga perwisyo nga mga activity nila, iya nga oo na Gemini, ha? Likawan na lang ina kay nga makahatag lang ina sang stress sa imo for today. 26, 37, 16, kag 42 mga maswerte mo nga numero. Hot pink is your lucky color. Sa iluhay neton, ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer naman, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Yes, Cancer. Ang imo kaugalingon, amo makapabago sa tanan nga mga hitabo sa imo kabuhi. Kay nakadepende sa imo ang desisyon. Magpasalamat lang ikaw, Cancer, sa mga mabinuligon nga tao nga sa imo palibot. Maswerte mo man nga mga numero, 36, 16, 24, kag 38. Amethyst Violet is your lucky color. Leo, ang mga Leo naman, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, abi untati ng paghagad, reklamo mo bala? Ha? Untati ng hagay, reklamo mo. Kaya ang mo na reklamador. Kaya mo inamangin rason kung matabo nga mabad trip ikaw. Wag, subong nagakalingaw ka sa ano? Anong ginakalingawan mo da? Leo? May may hinuptanan ka da, may pet ka, do amo ginang ginakalingawan mo karon mo. Maswerte mo naman nga mga numero 47, 32, 28, kag 12, mga maswerte mo nga mga numero. Mango orange is your lucky color. Virgo, ay mga Virgo naman, Agosto 23, kag Setyembre 23. Virgo, i-enjoy mo lang ang kahigayunan. Upod ang mga palangga mo sa kabuhi. Ha? I-enjoy mo gid ina. Kag isa pa gid dere nga gina-stress out sang imo nga horoscope, tun-an mo ang imo mga desisyon. Maswerte mo nga mga numero 21, 35, 47, kag 11. Electric blue is your lucky color. Saylo kita sa zodiac sign nga Libra. Ang mga Libre naman itaw, Setyembre 24, tubtub Oktubre 23, ba ang mga Libra malipayon, na? Malipayon kamo karon nga adlaw. Tungod, may mag-aabot nga pasalubong para sa inyo ba? Ti happy, everybody's happy. Pero kinahanglan Libra, tapuson mo temprano pa ang tanan mo nga trabaho dira. Tapuson mo para bugos ang imo kalipay for today. Mga maswati mo naman nga mga numero 36, 45, 16, kag 22. Ruby red is your lucky color. Scorpio, ang mga Scorpio naman, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22. Yes, sa mga Scorpio, ang pag-isa or unity bilang ginitawag na kag ang kabugusan sang imo pagkatao, amo inamangin rason para nga matuman mong imo mga handong. Kinahanglan hulag ka lang always. Keep moving, sunod sa imo horoscope. Maswati mo naman nga mga numero Scorpio, 47, 22, 17, kag 35. Pine green is your lucky color. Sagittarius. Ang mga Sagittarius, amo ining mga natawo, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Sa mga Sagittarian, abi makigbuylog ka, kag makig-isa ka, sa kung ano man ang ila plano dira, abi mo ang mga kaupdanan mo, magadesisyon man sila, sila't gidyatanan sa imo grupo.
nga suportahan ang imo sini katuyuan nga maayo para sa mga tao dira sa inyo palibot. Kami ara kagaligi na plano. No? Ikaw mo magaserbigiya sa kaayuhan sang ilaman trabaho. Sagittarius, halungan mo man ang imo sini ikaayong lawas. Kaghalong sa imo mga ginakaon suno sa imo horoscope. Maswerte mo naman nga mga numero 52, 17, 21, kag 48. Shocking pink is your lucky color. So, nabatian nato na nga itong tag sa mga zodiac sign para man sa itong tag sa mga horoscope para karon nga adlaw Lunes, Enero 17, tuig 2022. Bawara si Ma'am Lani Heromiano. Ma'am, good afternoon. Dira sa Buan Capiz, mayong hapon lang da, no? Nagapamati ako sa horoscope sa akong transistor radio, siling ni Ma'am Lani Heromiano. Si Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon titawi ng Jo. Salamat kag mayong hapon gid. Mayong hapon gid, ma'am. Siling ni Sir KJ Bleaches, salamat man. Okay, no worries, sir. Salamat. Basta makaabot, okay gid na. Good PM, titawi monitor lang from Barangay Tangob, April Joy Buena Flor Gaston. Okay, salamat gidira sa imo. Alas 2:58 action Radio Philippine Standard Time. Sa siningabahin siguro, pero hindi, Tita Wilma, may reminders ako nga ihatag sa itong sini mga palangga nga mga tagpalangga. Ang atong sini reminders is that sa itong subong sitwasyon, kinahanglan tagid ang maghalong sa liwanag. At COVID-19 top 3 arason sang kamatay. Ining pandemic nga atong ginapangatubang sa karon, nagapangatlo nga rason sang kamatayon na sa mga nagakapatay sa aton pungsod. Sa una nga napulo ka bulan sa tuig 2000, that was last year na. Salamat gid News Center. Amo nang siling naton, hindi na ni siya yalahog-lahog. Dapat kita mag-isa, no? Dapat kita mag-isa, dapat naton buylugan kag mag-isa kita sa aton ginapangayo sa kahitaasan, ang aton pagpangamuyo, no? Nga padayunon gid ang aton nga paghalong kag padayunon gid ang paghatag sa aton proteksyon batok sining COVID-19. As always, kinahanglan gid mga anak. Christine Kasipet Peñalosa, mayong hapon. Impunto Listres, aksyon na Radio Philippine Standard Time, ay tunanay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Okay, wala na si Tita Wilma sang panahon gani kita magpaalam sa itong pagpangalagad sa Lunes nga edisyon sa This Is My Life. Salamat gid sa inyo pag-upod. Standby na sa matahong nga drama minsay sang paghigugma. Pero nga ito na Bible verse of the day nga mabilin sa inyo halin sa Hebrews chapter 13 verse 5. Keep your lives free from the love of money and be contented with what you have, because God has said, never will I leave you, never will I forsake you.
Standby na sa matawang mga drama mensahe sa paghigugma. Mga ka-aksyon, diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.